Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 29 na bulan sa Agosto tuig 2020. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa naton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa naton mga balita lokal, street level individual dakop sa buy-bust operation sa siyudad sang La Carlota. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni Senador Ping Lacson nga posible sa gihapon magapangatubang sang kasong kriminal ang mga executive sang PhilHealth nga nagfile sang ila resignasyon. Ginhimo ni Lacson na pahayag matapos nag-resign sanday PhilHealth President kag Chief Executive Officer Ricardo Morales kag Rodolfo del Rosario Jr., ang PhilHealth Senior Vice President for Legal Sector. Ginbato naman ni Presidente Duterte ang resignasyon ni Morales matapos nga siya mismo nangabay sa opisyal agod atipanan sini ang ikaayong lawas. Sa piyak nga bahin, si Del Rosario ang nag-resign naman sadtong Lunes. Ining matag-as nga opisyal sang PhilHealth pagkatapos may mga aligasyon nga lala ang korupsyon sa sulod sang ahensya, nag-resign lang. Posible suno kay Ping Lacson magapangatubang kaso, dapat lang iatubang sa kaso. Dapat lang nga pahibalon tang publiko. May kahilabtanan bala sila sa mafia sang korupsyon sa sulod sang ahensya. Imbulbado bala sila sining pagkuot sa kaban sang ahensya, bilyones, people's money. Hindi mahapos pagkatapos may balatian, panagang sa mga opisyal kung maakusahan, hospital ang diretso. Amuning pirmi balibad sa mga opisyal. Iniya, bilyones ang ginahambalan dire nga suno sa aligasyon kinuot sa kaban sa gobyerno. Hindi lang kay parisaynon mo kay may balatian, dapat kung may salabton, dapat hatagan, penalidad. Daw hindi man amo, kay kung mo malapit ka sa presidente, kay balibad mo may balatian ka, sang wala madiskubiran ang korupsyon, maayo man na pamatsyag mo, gulpi lang. Din hospital, gulpi lang. Naglain na pamatsyag sa matukiban ang aligasyon korupsyon sa sulod sang ahensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Morning anay sa aton mga kauturan sa panahon sang pandemic krisis pangkalibutanon nga nagakatabo subong sa aton pungsod kabudlay sa pagpangabuhi. Bisan ang mga plantador nagapalayag nga pigado gid ang ila pagpatubas sang ila tubo. Ari ho, basi makabu
Action Radio Philippine Standard Time las 4:48. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na morning. Sabado subong, ikadwa nga adlaw sang mastisting sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Kamusta na ang aton mga kauturan? Ara kamo subong sa sulod sang puluyan, sigurado ka pangapi-kapi, kabay pa nga nagamonitor kamo sa Aksyon Radio. Kung wala malang obligasyon, wala malang sang kinanglanon, hindi na magwa sa puluyan. Kahapon malinong, kamusta mga dalanon, siradong mga merkado, ananong mga balita, karon nga adlaw. Pilain na, nga idulong sang aton patrol ang sitwasyon sang dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Malinong ang kaagahon. Ay, Kalinong sang kaagahon, Aksyon Fred. Ay, kagila pa kami kalambiyong ni Aksyon na ni Aksyon Fred. Wala ko so may nakitaan nga sa lakyan di pasahe nga nagabiyahe subong nga kaagahon. Ang sitwasyon, Aksyon na Fred, sa mga merkado, sarado. Ang may nakitaan kami diri kagila nga isa ka salakyan pero tricycle, Aksyon Fred, sa may bangga patio ba, Aksyon Fred. Ginapalapitan naton kung kamusta ang biyahe, hambal sa tricycle driver, pigado pa sa mais, Aksyon na Fred. ay, Oo, nang mais pigado? Oo, pigado kay may araman mais, Aksyon Fred, nga pipila lang kung aprihan mo bala. Pipilagid lamang ka mga bunga, liso lang bala, mapuslan. Maling kulang sa abono. The same subong nga kaagahon, makabik man nga kulang sa abono, kay nga makabik man nga masyado kalinong, no? Masyado malinong katama ang syudad sa nga Bacolod partikular. Ang mga dalanon, kung dalanon ang aton paghahambalan. Aksyon Alvin, Yes, Aksyon Fred. ining paglinong kapag tawag kapag tungman sa pumuluyo, sa pagtiner sa puluyan, dako ang mabulig sini. Nga hindi na magsaka pa ang COVID-19 dire sa Bacolod. Kay medyo delikado na giman nga dapat disiplinahon na giman. Ang ilapakita sa pumuluyo isa na sang ginakabig na ton, maayo ina nga patimaan nga wala nagagwa sila puluyan. Ay, di Aksyon na Fred, no? Good, mayo gini nga idea. In fact, Aksyon na Fred, may mga inner borders kita. Kasi doha mo, may outer border na makitaan sa may area sang Sumag. Para man Aksyon na Fred, outer border kung going naman sa area sang Mansilingan, going niya sa Murcia, going man sa north, duha man Aksyon na Fred, no? Sa may circumferential road kag sa main highway. Pero sa inner border Aksyon Fred, nga nalabayan sang patrol, in fact makita man sa mga pictures sa mga kagahon sa area Aksyon na Fred sang Araneta nga bantay sarado man. Ang area sang Araneta sa may San Sebastian Dampi sa Araneta, ara man Aksyon na Fred nga mga pictures man sa may old airport sa dalan sang Araneta sa gihapon. Amo ni ang pila ka mga lugar nga may ara man makabig man nga check-up point sa mga inner border nga nagalapos man pakadto man sa area sang Sigasco, Dampi, Aksyon Fred. Still sa Araneta, apat na kung lang taon tadala na ang border, Aksyon Fred, sa area sang Sumag. May ara man sa dalan sang Burgos, nalabyan mo man kagina. Of course, ang Burgos Hilado sa Tubang man, sang Burgos Public Market, kag may araman sa Dampi sa Villamonte. In fact, sa may Hill Beach sa Dampi, Aksyon Fred, may araman sa sining gagahon nga ginabantayan man sa mga kapulisan. Ang dalan sa Araneta, may araman Aksyon Fred kung going ka north.
sa area naman sang Mandalagan at ubang lambalasang Lupwest Mandalagan, napahamtang man ang pila ka mga border inner border action friends along the major roads ini sa tanan, no? Mayara man sa iban along the national highway naman kung going ka sa area naman sang south, sa may bangga sang BM action Fred, o kung sa may Purok BM rather, Circumferential Road, Barangay Takuling, napahamtang man ang mga inner border control nga ginabantayan man sa mga kapulisan sa idanon sang police station number 6. So, umapaling ni so far ang nakitaan sa nga patrol nga sa sining nga kagahon kag observation action price ang patrol nga sa karon nga kagahon sa kag makaabig tabla masyado katawhay malinong ang kagahon action friend jutay lang gid ang nagabiyahe makitanta kalabanan nga nagabiyahe sa mga kagahon o kung agad na sugata sa patrol mga privado nga salakyan gid lamang. So para action friend muli ang observation sa patrol, ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix, amo ni ang kape nga puno sang yerbak sa imo lawas. Tandaan pirmi, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Rekta sa patrol with nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 5. Mayo na, napatimaan nga nagapabilin sa tagsa kapuluyan ang aton pumuluyo diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Kon Sabado, bisan paano, gaabrigid ang Life Extension Clinic. Nga Radio, Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Matawhay malinong ang mga dalanon sa Dakbanwa, Bacolod. Kahapon, nagapamati kita sa spokesperson sang Bacolod Police, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Silinya, sa 8 ka mga checkpoint sa syudad, wala nagpasaway ang publiko. Magluwas lamang sa mga pag-agi sa mga esensyal nga mga baligya, mga kagamitan, pila ka mga empleyado sa gobyerno, pila ka mga frontliner nangin mataway ang syudad sa Bacolod. Basi pa nga mo ini ang makalubad sa pagtaas ang COVID-19 diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Pwede malanggali nga ang aton mga utod madisiplina. Amo ning aton kinanglanon nga hindi kita magpasaway para nga hindi maglapta kag hindi pagid magdamo ining virus, ining COVID-19. Panilagan ta niya sa 2 kadlaw nga mass testing. Pagkatapos ini, posible ang gobyerno lokal magadiho naman sang kun ano nga mga bagay-bagay, mga pila ka mga pagsulundan dire sa Dakbanwa sa Bacolod. So matotal, karon nga adlaw ginapaabot naton mas labing matawhay pagid ang mga dalanon. Ang aton mga di pasahero nga salakyan, tricycle, taxi, kagiban pa, kinatugdan nga makabiyahe. O galing, question, kung magbiyahe ka, sinong pasahero mo? Labi na gid kon ga arkila ka, hindi ka makabayad sang arkila mo. So, ang pinakamaayong nga buhaton, stay at home. Pahimonong sa sulod sang
Puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Dugangan ta mga balita kag mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Dahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Oh, kapi-kapi na. Kay wala man kamo makalagaw sa gwa, hindi magkagwa, sulod balaya, bugtaw aga pa, kapi-kapi kita. Dr. Philippine Standard Time las 5:16 morning man sa aton mga mangunguma panahon sa pandemic ka may krisis pangkalibutanon mabudlay ang pangabuhi labi na gid kon wala kamo sinuptan kag sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sa manubo nga patubas ariyo basi makabulig sa inyo ang paggamit sang Unique Complete Fertilizer. Bangod, ginapataas ini ang inyo patubas. Paano? Gamit kamo sa 2 ka bag sang Unique Complete Fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa 1 ka bag sang urea. Gipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang umay. I-follow up sa second dose sang 2 ka Unique Complete kag 1 ka sulfato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang Unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patinggas, sulfur, magnesium, kag calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ang Unique Complete Fertilizer mabakal sa Gold Star Trading, Dalan Lacson, Payaw kag Kabangkalan kag sa inyo suki nga agricultural store. Sa dugang nga kasuran makigangot lang kay Ronnie Diamante cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 huding-huding sa ikaayong lawas ni Presidente Rodrigo Duterte. Madamo ang reaksyon sa ginpalayag ni Senador Ping Lacson nga magpreparar na si Vice Mayor Lini o kon Vice President Lini Robredo pananglitan ano man ang madangtan ni Presidente Rodrigo Duterte. Reaksyon kahapon puwerte. Labi na gid ang nagadipinsa sa kay Presidente Rodrigo Duterte gapalayag wala iya sangkon anuman nga lala nga balatian nya tong gipalayag sang doktor nga mauntat na sa inom para nga hindi mahulog sa kanser ang iya balatian nya dugay na siya naguntat iya
clean living na subong si Presidente Rodrigo Duterte. Dipinsay na sa Malacañang, kag dipinsa man sang iya mga kaalyado. Apang ang pila ka sektor nagapangabaygid. Kung matuod nga clean living, kag wala sa gilabatyag, kag wala na sang balatian ng Presidente, gapangabay sila pagwaa ang medical records. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Philippine Standard Time, las 5:23. This time check is brought to you by
Ayo kita nga panugyan para sa aton mga kauturan nga daw nagakabalaka gid kung may magtubo nga bukol sa ilalawas. Labi na gid kung goiter kay mantiga tubo na siliog, bukol sa baga tumor delikado. Sa una ti paoperahan dayon. Ang pag-opera wala gid problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ba dako na ang jackpot. 322 milyones 816,332. Resulta in any order 14, 10, 5, 13, 56, 53. Resulta sang 658, 14, 10, 5, 13, 56 kag 53. Sa ilo kita 645 ang jackpot 16,997,038. Kombinasyon in any order 12, 14, 20, 42, 26, 32. Resulta sang 645, 12, 14, 20, 42, 26 kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid salamat mga kaaksyon
sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na puwerte. Daw gatulukay masakit subong ang pungsod China kagang Estados Unidos. Kay ginanunsyo na sang Estados Unidos nga magapatuman sang sanksyon batok sa China. Kaya ang China, ambot yung gadgad ya, nagtukod siya sang madamo nga mga artificial nga islabla nga nagaserbe bilang mga military nga mga pasilidad Di ginagawan pa ganing teritoryo, wala pa ni malubad kung sinugid. Ining West Philippine Sea, diin ini, kay sinugid ini, iyas ang Vietnam, iyas ang Pilipinas, iyas ang China. Di, ang China nagtukod na, ginapaarado na sa ila sini mga dalagko nga mga nabal panggira, kag iban pa. Di bangod sini, kuan man niya, naglansar masang 4 ka missile test ang Chinese military
sus, kakibot sa pungsod Pilipinas, ang ato niya, gamay lang ta. Kung umaway ang duha ka mga higanting kapungsuran, maipit kita. Kaya mo na nga ang atong presidente, gani daw halos ihatag yan na lang eh. Ang aton, ihatag na lang niya sa pungsod China. Pero exhibition man kahapon, si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nagpandaman niya lauman sa China, may lala nga may tabo, hinali maglapot sa teritoryo sa Pilipinas ang ballistic missile. Ba, daw kasaranggid. Kung sa bagay, amon ablang kabudlay kung daw medyo gamay kaya, kag daw la kaya porsa nga pungsod, gina daog-daog ka lang. Te karon, gamantayanay ang duha kay ganti nga mga kapungsuran. Tibisan kung anong matabo pananglitan, wala naton gina pangamuyo, nga may gamo nga magluntad sa duha kadalagko nga mga kapungsuran, tibisan nga wala kita labot, dalasa gihapon kita dire sa pungsod Pilipinas kay isa sa ginaagawa nila ang aton pungsod. Ang aton pungsod importante para sa duha man kadlagko nga pungsod, ang pungsod China ang pungsod Amerika. Kabay pa nga hindi maglala ang sitwasyon. May problema na kita, may pandemic na kita, inigo na kita sa kontrang gini makita ang COVID-19, iniya kitaon gini kung maglupad ang mga bomba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamit ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagkalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita street level individual dakop sa buy-bust operation sa siyudad sang La Carlota. May report si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred dakop ang isa ka street level individual sa database ya ara ang sininga pangalan sa kapulisan. Dira sa may Yankee Street, Barangay 2, Siyudad sang La Carlota, tinalikdan nga aga. Ang suspitsado diri si Gilbert Villanueva, 26 anyos, wala sang trabaho kag residente sang Bukros dako Barangay Ayungon sa nasambit man nga Siyudad Action na Fred. Ang elemento ginpangunahan diri ni La Carlota City PNP nga mo si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe kag natigayon ang buy-bust operation sa din na recover sa poder sini nasabit nga suspitsado Action na Fred. Ang shabu nga nagabalor sang 5,000 pesos, pila ka mga drug paraphernalia, isa ka 500 pesos nga buy-bust money, isa ka pouch plus diri ang isa iya ka bulang Action na Fred. Sa sinimatriyon, ang suspitsado yara na sa custodial facility sang La Carlota City PNP kag gini ang mga tubang sang kaso sa idalom sa Republic Act 9165 ukon paghupot sang illegal nga droga. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang? Radio Philippine Standard Time, las 5:51, Evergreen Herbal Capsule. Plus 5:52, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 51 tanan ang mga violators sa walo ka mga backup stations diri sa siyudad San Bacolod. Ang may pinakamadamo diri nga nagkaladakpan Action Fred ang police station number 4 nga may ara 11 ka mga persona nga nagkaladakpan. Nagpangaluwa diri ang police station number 7 kag of course ang police station number 2 may ara man 8 nga nagkaladakpan Action Fred. Sa diin sa 8 tatlo minor, 5 diri ang of legal age. So sa dugang paginaton nga mga balita sa police station number 6 serbihan sa mandamyento di aresto ang isa ka babae sa Purok Matahom Barangay Tangob diri sa siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Wilma Andrada, nagapuyo sa amo man nga lugar sa pagpahayag diri sa mga kapulisan sa police station number 8. Ini siya ang serbihan sa mandamyento di aresto paagiman warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Montano Medel Jr. sang branch 2 MTCC diri sa siyudad sa Bacolod sa violation sang batasang pambansa bilang 22 and 200,000 ka pesos ang iya sininga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Balita report sa patrol ang ginatulungan sa inyo sang may TC ang Alkaline Patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.